Genesis, Kapitulo 46. Si Jacob, kag ang iya panimalay, nagkadto sa Ehipto. Gindala ni Jacob ang tanan niya nga pagkabutang, kag nagkadto sa Beersheba. Sa diin naghalad siya sing mga halad sa Dios, sang iya amay nga si Isaac. Ang Dios naghambal sa iya sa isa ka palan-awon sa kagabihon, nga nagasiling, Jacob, Jacob. Nagsabat siya, Huo, nagapamati ako. Ang Diyos nagsiling, Ako ang Diyos sang imo amay. Hindi ka magkahadlok sa pagkadto sa Ehipto. Pagahimuon ko didto ang imo mga kaliwat, nga isa kadako nga pungsod. Magaupod ako sa imo sa Ehipto, kag pabalikon ko diri ang imo mga kaliwat. Si Jose manginyara sa imo luyo, sa imo kamatayon. Si Jacob naghalin sa Beersheba. Ang mga anak niya nagpasakay sa iya, upod sa ila magamay nga mga kabataan, kag sang ila mga asawa, sa mga karo nga ginpadala sang hari sang Ehipto. Gindala nila ang ilang mga kahayupan, kag ang mga pagkabutang nga ila nakuha sa Kanaan, kag nagkadto sila sa Ehipto. Gindala ni Jacob ang tanan niya nga mga kaliwat, ang iya mga kaanakan, kag mga kaapuhan. Amo ini ang mga ngalan sang mga kaliwat ni Jacob, nga nagkadto sa Ehipto. Si Jacob kag ang iya mga anak nga lalaki. Ang iya kamagulangan nga anak nga amo si Ruben. Ang mga anak ni Ruben amo sanday Hanok, Palo, Hesron kag Carmi. Ang mga anak ni Simeon amo sanday Jemuel, Hamin, Ohad, Hakin, Suhar kag Saul nga anak sang Kanaanhon nga babayi. Ang mga anak ni Levi amo sanday Herson, Koat kag Mirari. Ang mga anak ni Huda amo sanday Onan, Sela, Peres kag Sera. Pero si kag si Onan napatay sa duta sang Kanaan. Ang mga anak ni Peres amo si Hesron kag si Hamul. Ang mga anak ni Isakar amo sanday Tola, Puva, Hob kag Simron. Ang mga anak ni Sabulon amo sanday Sered, Elon kag Haliel. Amo ini ang mga lalaki nga anak ni Leah kay Jacob sa Mesopotamia. Wala labot kay Dina nga bata niya nga babayi. Ang mga kaliwat niya kay Leah 33 tanan. Ang mga anak ni Gad amo sanday Sifion, Hagi, Suni, Esbon, Iri, Arudi kag Areli. Ang mga anak ni Aser amo sanday Imna, Isva, Isvi, Beria kag ang ila utod nga babayi nga si Sera. Ang mga anak ni Beria amo si Heber kag si Malkiel. Ining 16 amo ang mga kaliwat ni Jacob kay Silpa, ang sulugoon nga ginhatag ni Laban sa iya bata nga babayi nga si Leah. Ang mga anak ni Raquel nga asawa ni Jacob amo si Jose kag si Benjamin. Si Manases kag si Ephraim amo ang mga anak ni Jose kay Asenat sa Ehipto. Si Asenat anak nga babayi ni Potifera nga pari sang On. Ang mga anak ni Benjamin amo sanday Bela, Beker, Asbel, Hera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim, Hupim kag Ard. Ining 14 amo ang mga kaliwat ni Jacob kay Raquel. Ang anak ni Dan amo si Husim. Ang mga anak ni Neftali amo sanday Hasiel, Guni, Heser kag Silem.
Ining pito amo ang mga kaliwat ni Jacob kay Laban sa iya bata nga babayi nga si Raquel. Ang kadamuon sa mga kaliwat ni Jacob nga nagkadto sa Ehipto sa 66 wala labot ang mga asawa sang iya mga anak. Duha ka anak nga lalaki ang natawo kay Jose sa Ehipto. Gani 70 tanan ang kabilugan sang panimalay ni Jacob nga nagkadto didto. Si Jacob kagang iya panimalay sa Ehipto. Ginpauna ni Jacob si Juda sa pagpangabay kay Jose sa pagpakigkita sa ila sa Gosen. Sang pag-abot nila sa duta sang Gosen, si Jose nagsakay sa iya karwahe kag nagkadto sa Gosen sa pagpakigkita sa iya amay. Sang pagkitaay nila, ginhakos ni Jose ang iya amay kag naghibi siya sing dugay gid samtang nagahakos siya sa iya. Si Jacob nagsiling kay Jose, "Karon handa na ako magtaliwan. Karon nga nakita ko na ikaw kag nakahibalo nga buhi pa ikaw." Dayon si Jose nagsiling sa iya mga utod kag sa panimalay sang iya amay, "Kinahanglan maglakat ako kag sugiran ang hari nga ang akon mga utod kag ang bug-os nga panimalay sang akon amay nga nagpuyo sa Kanaan nagkari sa akon. Sing ganon ko siya nga mga manugbantay kamo sing mga hayop kag gindala ninyo ang inyong mga karnero, mga baka kag ang tanan ninyo nga mga pagkabutang. Kung ipatawag kamo sang hari kag pamangkuton kung ano ang inyo palangitan-an, kinahanglan magsabat kamo nga mga manugbantay kamo sang mga hayop halin sang magamay pa kamo subong sang inyo mga ginikanan. Sa sini nga paagi, makapuyo kamo sa duta sang Gosen." Ginsiling niya ini kay ang mga Ehiptohanon nahigkuan sa mga manugbantay sang hayop. Mga kabyanan, inyo bantayan ang aton masunod nga episode nga mo ang Genesis Kapitulo 47. Madam gid nga salamat.